Sa number 5, engineer son sang OBO nagsabat na sa show cause order batuk sa iya. Mayor Greg nagpaathag nga nag-akto lang sila sa reklamo. Nabato na ni Mayor Greg Gasataya ang sabat sang anay officer in charge kag regular nga empleyado sa karon sang Office of the Building Official kun OBO nga si Engineer Isidro San para sa show cause order nga gindagdag sa iya. Itugya naman sang alkalde sa City Legal Office ang iya sabat para matun-an. Ginpapanaugan siya sang show cause order sa nagligad nga semana matapos makabaton sang reklamo ang Bacolod CLO nga nagpabayad ini sa isa ka kliyente sang 11,000 pesos nga suhol para ma-release o kung mahatagan sa occupancy permit. Sa media interviews, ginapanginwala ni San ang alegasyon kag nagsiling nga ginapainitan lang siya. Sa media niya pa nahibaluan nga may show cause order siya kag hindi sa iya immediate supervisor. Sabat sang alkalde, nag-akto lang sila sa reklamo sing isa ka persona batok sa iya. Kag kuntani, magserbe ini nga warning sa tanan nga empleyado nga hindi mag-akto bilang fixer. After ang reply and forward na mo sa City Legal, then after sina lantaw tapon anong recommendation mo sa City Legal, makatik may formal charge sa niya. But I'd like to make it clear, pamaputangan siya pa rin siya ng personal sa niya. Well, isang taga-Mansilingan, pero taga-Takuling, kundi naman ang barangay, basta taga-reklamo, kag may ara sa matutuwa.